Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Firing Line. Action Firing Line. Sa liwat may andayad na naman nga gabi sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon na Firing Line. Today is September 9, 2020. Action Firing Line. Nagtupa ang taliti sining hapon sa pila ka bahin sang Metro Bacolod. Hibaluon ta kon sa bilog nga probinsya katulad man sini ang sitwasyon. Action Firing Line. Dali man lang ang pagtupa sang ulan pero kabalo kamo kadelikado eh. Basta gani ulan, hinugay anay hala kasulay, kay kon ingkaso maglain ang pamatyag mo, kon hilanaton ka, basi masalan pa nga COVID-19. Action Firing Line. Take note ha, kuidaho ginanay hala kasulay-sulay sa ulan, halong gid kamo, kay basi kon magbasakit, kabudlay subong, kadtuan mga hospital kalabanan, puno sang pasyente. Action Firing Line. Aksyon artay hupon checking in sa ngalan sang ini regular anchorman. Aksyon na Brian Morden. Magapangalagad kita tubtob sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Sa lakat sang panahon ti may ara man sang low pressure area ang ginamonitor ang pag-asa pero para sa komprehensibo. Nga lakat sang panahon hibaloon tadugay with aksyon gani Republika gikan sa PDMP. Action Firing Line. Mga nagamonitor na via Facebook, salamat gid sa inyo sa mga Facebook users nga nagatutok karon nga gabi. Amo man sa YouTube, pwede ka mo makapadala sang inyo mga mensahe sa comment section. Action Firing Line. Pero sa mga wala iya sang internet connection, o pwede ka mo gihapon makapartisipar pagi sa pagpadala sang inyong mga mensahe sa aton sini ang text hotline 0938255017. Action Firing Line. Antes ang pila ka mga pambukas na ton nga mabalita kang informasyon. Ari na sa ton nga linya, Sir Gani Republika, gikan sa PDMP to give us the latest weather advisory. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Sir Gan, maing gabi. Action Art maing gabi kag sa aton mga listeners no aridulong naton lakat sa aton nga tiempo sini nga gabi Miyerkules kita karon September 9 to 2020. Merry Christmas. Atong tupa sang ulan, isolated lang to siya pero halin sa trough o kon elongated nga extension sang low pressure area. Malayo pa man siya, hindi pa man siya madeterminar ang Jowen Typhoon Warning Center, hindi pa man makadeterminar kay may variabilities niya kung pagbulubaylo. No? Sining hapon aton siya namataan, may antad ini siya kapin sa 895 kilometros ang kalayoon. Sa okon na silangan sang nabagatnan sang Luzon. Ari na siya sa 13.4
degrees north latitude kag 132.5 degrees isla longitude. Butsing anon nga hari ni siya sa sulod sa aton PER o kon Philippine Area of Responsibility. Kag nagaupod ini siya sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCC nga nagaapekto sa Palawan, labot sa Palawan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. So amo na pabuto naton kay kapaang dason gulpi lang maulan, iban damul-damul man na monitor naton ang rain accumulation sa iban nga kabanwahanan kag kasyudaran diri sa aton probinsya. Gulpiada lang pag-ulan. Di insakto na silang mo base masalan nga maghilanat ang aton mga listeners, no? Gani man. So, tamyaw ko sa imo kina Merry Christmas daw ay kaga pamati sa akon. Matyagan ko balasulon dang ido mo. So, sige. Merry Christmas likewise. Oo, kayo 107 days before Christmas Day. Oo, gali, no? Oo, 114 days before 2021. Te? Sige. Ginpabalo ta ka kay naunahan ta ka tamyaw mo kay hindi ka na. Ang Bisaya tubla sa Don Salvador Benedicto mo na. Te, kumusta? Why kuni ulan dis Bacolod, although nga talitiman lang. Talitim lang. Sa iban nga bahin sa Negros mayara man. Mayara. Mga somewhere diri inner, no? Interior, ng mga Magalyon, Isabela, La Castellana, Mayara, no? La Carlota. So, ang rehiyon sang Kabikulan, kaprobinsyanan sang Samar, amo ni nga magalumon ang ilang kalangitan. May lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagog nga tuga ini sang trough kon extended elongation sang low pressure area naton. Okay. Kag ang kabugusan sa aton pungsod Pilipinas, lakip ng Metro Manila. May pag-uum-guom man ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May idolot din naligwin nga mga pagulan nga halin ini sa ITCC kag localized sa thunderstorms. Kag may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin halin sa naaminhan na siblangan pakadto naamin na nakatungdan o kung northeast to northwest nag-apekto diri sa aton sa Kabisayan kag sa iban man nga bahin sang Luzon, labot sa Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Ang mahinay nga hangin ari sa iban nga bahin sang Luzon halin naman sa naaminhan na siblangan pakadto naaminhan o kung northeast to north kag may magahalin man na bagatnan pakadto na bagatnan nakatungdan o kung south to southwest ang mabatyagan sa kabugusan sang Mindanao nga may makanay lamang nga kadagatan. Okay, panaog kita diri sa aton local nga forecast, partikularmente sa aton probinsya, may pag-umguo man ang aton nga kahawaan hasta sa magalumon ang aton kalangitan. Nga may dala man ini naligwin nga mga pag-ulan sige na, no? Aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Okay. Kag mahinay hasta sa may kasarangan lamang ang pagdukoy-dukoy sang hangin halin sa gihapon na aminhan na silangan pakadto na aminhan na katungdan o northeast to northwest ang mag-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag kalmado ang aton baybayon na ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdudapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya pati na sa western seaboard diri sa aton sa Kabisayan. Okay. Karon alas 8:10 ang unas naton 0.7 metro ang kanabaw ng taob magabalos alas 2:44 karon sa kagahon. Sa takos nga 1.4 metro ang kadalumon kag alas 5:48 naman sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magapakita o kung magabot laking siya alas 5:34 buwas sa aga. Okay. So, ari kita 25 degrees Celsius sa Action Art o kung 67 degrees Fahrenheit. Kumanika bugusan sa atong lakat kimpo sining nga gabi. Ma-check lang ko sa imo kundi daw may report sa Philippine Coast Guard nga may nadalasa balang sakyan pandagat nakalabot man nga information sa inyo kag nano may mga update ni inang ikwan tato sa kwan sa kay na centralized na sa aton provincial IATF mo
Pati ning oo, amuning kay- incident dito pa nag-agi gyapon. Oo, kaya ang Bagay. ato niya, weather lang na di ka volcanology. Sa bagay kay way pag kamo ya opisina gid mo. No? Way pa. Aha. Oo. Sige lang. Pero kon sa mga volcanic activities, Monitor nato na di. tilinog to sa kwan niya. Linog ko. Linog to sa Davao. Davao, ti layo naman to. Layo gani pero ti Baskog to. Oo, Baskog. Oy sus. Hindi gid man siya tanto kay 127 kilometers ang depth of focus siya mo. Dalong tama. Oo. Aha. Unless kung mga 30 kilometros. Babatyagan mo gid ang tayog sa Batyagan mo surface. gid, oo. Ay sige. Oo. Sige, action gan. Sige. Hindi magsulay sa ulan. Oo, mareho sila. Salamat gid. Okay, thank you. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Amo nang panugyan nato na sa aton nga magka-aksyon mo ning tiempo nga kinanglan kon may tabon ka lang sa imo ulo, pangita kagid sang tabon. Man ang natabo sa isa ka empleyado sa city, kon madumduman nyo, abiya gading ginabatyag ya dala lang sa pagbasa sang ulan. Kay ato ba lang naga-entra sa operation sang task force disiplina. Di pagbatyag niya, ay, amo na to galigid, dakpon kay mo, mo kung kapin pa kon may exposure ikaw. Action firing line. Halong gid ang importante ang aton ikayong lawas sa muning amliganta karon nga tiempo. No, hindi pangaran mayad ang sitwasyon sang aton sini nga palibot ang positive cases. Nagapadayon ang pag-spike o kun pagsaka. Action firing line. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. Let's go to work na mga ka-aksyon diri sa Wednesday edition sang inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Action firing line. Ano ang mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi? Subong as we speak, ga-expect kita nga hopefully matapos may actually sila press conference. No? Ang team sang National IATF nga ari diri subong sa bahin sang Metro Bacolod. Action firing line. Kabay pa nga mayara sabat ang mga palamangkutanon kag ang luyag hibaluon sang pumuluyong Bacolod nun nga subong nagaproblema sang ila sitwasyon. Action firing line. Makakilibot ang halos tanan wala nag-ekspektar nga sa sulod lamang sa pila ka adlaw madamo nga mga community regulations or ginimponer, ginpatuman nga estado sa aton sining syudad halin sa MGCQ o golpyada lang nga nagpadulong sa MECQ. Action firing line. Basi makibot kita nga may ara sang panibag-o kag golpyada pagid nga magbag-utanan ang ipatuman diri sa city nga pagbugtaw tatanan pagkaaga ginligwat na naman ang implementasyon. Action firing line. Amo na yamo, kita mabisan mga opisyalis na ito may araganiban niya nga pamangkuton mo kapin pas barangay kibot sila niya. Ha? Nagbag-una? Action firing line. Ang maayo diri kay nagpadulong gid sa Metro Bacolod ang COVID-19 implementer nga si Secretary Carlito Galvez Jr. Subong mayara sila sang actually kaina pa nagsugod ang ila sining discussion kag gina-expectan nga pagkatapos sini may virtual conference nga daw mo nang importante nga may baluan ta karon ano bala ang mga panugyan kag advisory dugang diri kay kabalo ka naman may mga gusto kitay baluon no mga kaaksyon nga klaruhon ta diri nasa Bacolod City. Action firing line. Ang siling sama city officials ta sang ma-interview ta kaina si Councilor Rinicito Novero
Nya bisan kami nakibot, kay nag-meeting pa kami silinyas na alas 5 sa hapon, upod kami kay retired Major General Melquiades Feliciano. Ay nagapuli lang kami sa balay namon, may aragali isang ginparayag ang Pangulo kag pilag ka mga opisyales nga miyembro sang National IATF kag may desisyon sila nga ginpagwa. Action firing line. Tisobong siling sang city, hindi niya amon gusto. Iya ini desisyon sang National IATF. Action firing line. Pero galing kay sa sining nga sitwasyon nga halos tanan nagabakho. Halos tanan nga sektor nagapamangkot. Ano ang lamuno namon? Ano ang amon gawion sa nabilin nga mainadlaw tubtob sa katapusan nga bulan o nga inadlaw sa bulan sang Setyembre? Paano kami magka-survive kung imisikyo nga wala kami palang nga buhian? Action firing line. Ang ginaistoryahan ta dire, amo ang survival sang mga hand-to-mouth combat nga mga tao nga ang pangita kag kalanon sa gabi sa aga pa nila panghabudlayan. Action firing line. Tesiling sang city, hindi ni amon kagustuhanan. Ang question, ang national government, handa ba lang nga maghatag sang ayuda sa Bacolod noon? Action firing line. Sa mga tawo nga ginagkulbaan, nagligad nga adlaw palang ini ginumpisan patuman, subong damo nang nagareklamo nga wala unod ang ila kaldero. Action firing line. Tisiling sang tawo hindi ta mapatay sa COVID ni, mapatay kita sa gutom. Action firing line. Which is a normal reaction. Nga gusto ta diri pa siguro kag i-questionon man ano ang sarang mahimo sang aton mga opisyales sa gobyerno. Pwede ayan ini nga makarelease ang pondo, pwede bala ini nga may ara sang ayuda nga ipadalang national government. Action firing line. Pwede guro may bakal gani kita sa puti nga balas ng butang sa Manila Bay, ayan pabugas nga instead balas dito sa Manila Bay, hindi kita kabakal sa puti man nga bugas para sa ginagutom nga apektado sang MECQ. Action firing line. Araw-araw to din dito na magpati magamuna. Sarangan no, sang gobyerno ta, may pundo paguro Action firing line. Ano pagid ang mga istoryanta kay karon tinguan ta nga mag-contact ang pila ka mga local officials nga nag-attend dito sa meeting, and of course basi kon may ara man time karon galing tindi man ni pwede nga i-live ta sila ya ang press con to nga hiwaton, no? Kaya basi maubos ang tiempo ta pamati to sa ila pati gayunon nga press conference. Action firing line. Pero ano pagid ang mga balita ta nga istoryahan karon nga gabi? Uy, may pakonsuelo man nga balita actually pagbugtaw naton pagkaga ay ang presyo sang gatong nagnubo. Action firing line. Din man niya imo nga pagkahimtang sininga mo ning tsansa tani sa mga driver nga makabawi na sa mga yara sa hanay sang transportasyon. Din kay mo kakita yang nga kung din pa nagnubo ang presyo sang gatong, dito kay mo hindi pwede ka biyahe. Action firing line. Di bisan panubuan iniitubtob sa September 30, bisan pila pa ka beses sila magpanubo sa presyo, wala man gyapon sa maka-avail nga ara sa hanay sang transportasyon. Action firing line. Ang isa diri kay baloon tananong plano kag nanong mabulig tapagid magluwas sa pagkaon nga ginayamo konsumo sang mga pumunuyo, ari pagid ang huol no sang mga residente outside Bacolod nga kun kaagahon magabot sila or aga magabot boundary sa Bacolod Talisay, waay sa masakyan kay wala sa public transportation, ang mga pobre nagaparada sa dalanon. Action firing line. Di may kon lapit lang na lakton mo ya dangat dira sa kundiin ka magalabot nga pwede ka may sakyan. Ang problema pagid kaway kagid sakyan ti matabo sini kun diri kabi sakson anabing halimbawa naga-duty di kag naga-commute sa Balyacar Transit talin sa Talisay,
pag-abot diri sa Action Radio, isa guro kasi mana, basi 20 ang hawak mo. Action firing line. May panasubong kay subong 15. Maglakat ka pagiguro, basi maghimo 20. Action firing line. Kag ano pagid na mga balita ng Transport Organization, pila lamang ini sa mga sektor nga nagapangayo gid kag halos kadadlaw, no, kapin pag inumpisang gimpatuman ng ECQ, ang ECQ, I'm sorry. Dugay-dugay lang kita makabaton tawag kay Mr. Jesse Ortiga mo. Action firing line. Sila nga numatabo sa amon. Kay way na kami biyahe, mano kami sini, tubtob sa Setyembre 30. Hindi mo man galing pwede malaga ang gasolina para imuon kapi mo. Ay kabudlay. Action firing line. Tiyan mo na nga ito ni Baloon karon kag check karon sa aton sining nga mga opisyales sa gobyerno. Hindi taman pagbaliwalaon, why kita nagakontra sa ginahimo sang gobyerno kung paano awayon ang COVID-19. No? Klaruhon ta na. Ginarespeto ta ang mga protokol nga ginapatuman sang gobyerno para sa kasolbaran sang problema dulot sining COVID-19. Pero ang problema, kung wala iaunod ang tiyan sang tawo, anong mapinsaran niya para makasurvive? Action firing line. Sa provincial capital, may 160 ka magkwarto sa duwa ka district hospital italana sa mga COVID-19 patients. Action firing line. Check karon na, no, kay ang kinalain subong abi, diin kakakita sila nga ang Bacolod MECQ, ang province is MGCQ. So ang gwa sini, dito sa province, makasakay sila no, sa out of town. Makasakay sila pagkadto sa kundin diri sa Bacolod, pero tiara lang sila sa boundary. Hasta kag mangita sila ideya pagkadto dis downtown, kundi man ang imo kaladtuan nga transaksyon. Action firing line. Ang suggestion ko guro ko magwakaton kamo de, balon kamo damo nga bayo para mag-abot kamo may ilislan para pag transaksyon sa inyo kaladtuan hindi basa ang lawas nyo. Action firing line. Kag pinapagid ka mga update karon na hibaloon ta pinagka-latest, may napadala na aksyon pinagka-latest sa Region 6 halin sa DOH nga cases, partikulamo cases gyapon no. Hindi kanya madula ang mga kaso nga nagapositibo. Dari sa Bacolod nakita ko, isa ka barangay nagpost sa ila Facebook page. Mayara naman sang nagpositibo. Tiambot kung bilog nga Bacolod kada barangay di, mayara na kaso. Action firing line. Alas 7:23 na. Unahon ko lang niyo kay while nga ginahulat na kung ano man ang dangatan kag nagapadayon pa ang meeting sang national officials headed by the COVID-19 implementer nga si Secretary Galvez. Upod sa mga city officials, hingagawon ko lang ni kay ka naglingalin pakahapon bisan day off ko no mga santing ning ugat niya mo. No, ka problema na ni siya kay siya man ang ginakutot sa mga upod kag miyembro niya sa sentrong samahan na mga chopper at operators sa Negros. Action firing line. Pero, uyati yan ang telepono mo to, Jess. Isa lang nga obligasyon ko, balikan ta ka right after this. Diin ang makini, Joy Dishwashing Liquid. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action firing line. Alas 7:24 na Action Radio Philippine Standard Time. Naunahon ko lang ni kidamo mga sektor aktuling luyag nga magpa-interview. May iban man nga gusto nila mabatian man ang
kung ano ang sabat sang gobyerno sa ila sini nga mapalamangkutanon, pero unahon kung hanay sang transportasyon. Di kabalo ka, hindi malang ni driver ang inestoryanta, kundi ang ilang miyembro sang pamilya nga nagasalig sa ila kinitaan. Di malin panligad adlaw ni, nga kulit ni Mr. Jesse Ortega, silgiti ano ni man, kung kabangod sining sitwasyon, ano ning matabo sa amon? Action firing line. Singo na mga driver, bisan pigado, gatinguha nga 3 ka beses nga mapakaon niya ang iya pamilya. Ang saaga plain rice or saaga fried rice. Sa udto plain rice. Sa gabi plain rice gihapon. Bisan way nasudan, importante may rice. Action firing line. Pero sa sining nga sitwasyon, basi all the time, kung wala ka nakita, why na fried rice, why na plain rice, basing gwa sa mga driver, memorize. Action firing line. Di galing mayula nang may makaagwantaya sa way kaon-kaon, may bata kakaroon nga gagmay, o bisan paugon mo na kung anong imuon mo, mangayo ginaya, kag mahilibion gina kundi mo mahatagan. Online sa firing line. Unahon ko lang kay gusto na to nagkumudahon ini, ambot ko may natawgan na sila nga mga city officials nga mag-attender sa problema nila. We have Mr. Jesse Ortega on the line. Sir Jess, mayong gabi. Action Radio, Action Art, mayong gabi no, kag subong man si mo, tagpalamti, labi ng gizamon mga membro subong, nga daw damo gid nga nagamonitor sa programa mo, kitong unay balanin lang ma-interview ka sa ako, no? So, Ginpabalo mo ginaton sila kay para masabat mo. ko sila kay sila yung nagpanawag sa ako, nga nagapangayog yung bulig, kung anong may mota. Isa ka nagtuwa sila ng pagindaro, hindi nung makatuan niyang media, kaya ako ang mabuli si media sa pininga problema subong sa sitwasyon subong. Pero ko may bugas ba action Tito Jess? Mr. Jesse Ortega, sila ko basi sa akon kamo yung mga yung bugas karon ko tanon. Pero unahon kung hindi man. Okay. Action Art. Tika balog ka hindi man ang driver ng inestoryanta kundi ang ilang miyembro sa pamilya. Mga wala pa mga lapot kita sa Kumalin paligad adlaw ni nga kulit ni Mr. Jesse Ortega, silgiti ano ni man. Kung balog sining sitwasyon, ano ning matabo sa amon? Okay. Singo na mga driver bisan pigado, gatinguha nga 3 ka beses nga mapakaon niya ang iya pamilya. Ang saaga plain rice or saaga fried rice. Sa udto, plain rice. Sa gabi, plain rice gihapon. Bisan may nasudan, importante may rice. Pero sa sining nga sitwasyon, basi all the time, kung wala ka nakita, why na fried rice, why na plain rice, basingwa sa mga driver. So, ginimo nila sa ipatan nila sa sinihadlaw. Kung galing may makaagwantaya sa Y-count. Matapos pa nila sa September 30. So, naging mga 22 days pa ang pag-treating sa driver. Ang ilagi na apilar, kasi watching ang executive order ni Mayor Beng, wala na inambit nga matag sa assistant sa mga napiktuhan nga driver. Kaya kinauntar ka na mo. Okay. So, nandang kung wala sa butang sa executive order ni Mayor Beng, nga hindi ka mag-extend yung assistant, kaya anong matabo sa mga driver? Okay. Gutom na. So, mo nang matabog sa mga driver. Kaya nakapilari sila, nga pagi sa media, be. Okay. Kung anong mabulay sa media, nga mapabot sa ito pangod sa aton city officials, nga mag-apilar sila, nga mga ayog dyan, yung assistants, nga i-extend sang syudad sa ila. Kasi, amo na yung sitwasyon sa mga pabigado sila, kagwa na sila biyay, wala na income, yan ang matabo sa ila pamilya. Gutom. Aha. Ang lain pa sila kaya mga driver, kundi pwede ni sila tani kay niya, Sir Jess, nga maglibod, ang iban makapayo quarantine pass, no? Kung nakabalo silang mamuni sitwasyon, bisan driver ang iban, silang nga magkalibod kung within sa purok, di maka ulo income, kung may quarantine pass ko, tinagkumpiyansa iban nga driver, kaya ang laom nila,
under sa tusing una, basta driver kaya why no need na ginaman nga may quarantine pass ka mo? Tiway na sa tiyo nga wala gina sila itong mga quarantine Na- sa action, no? Tiway ka ginsingiman. Ano galing nilo kayo na, nga ti ko hindi din mag-extend ang kasi siyudad ng assistance sa ila. Imo sa sintikam para sa minimo sa mga Manila, sa mga driver, nga magpakalimos na sa dalan. Ti sino pangalimusan man eh? Kung matabo kay mo nila na, mo yan ang ato local government, nga ang way pag-iyat, way mo tagay siyang assistant, ang mga driver, hindi paunpag mo dyan Yan mo ginamatabo. Tiga may gapilar sa mga driver subong gapilar. Nga kung may mo, ilabi kay Conselo Dindo Ramos, ka doon din makontak, pananiligad mo si Mana, na hindi kita makontak ng cellphone niya. Ikadua, gapilar mo kami kay Vice Mayor Elcito Milyaran, ilabi na Mayor Bing, na siya ang amay-amay yung banwa sa syudad, na kung ano matag yung assistant sa mga driver para nga makaganatan Kaon, may bata kakaroon ng gagmay. Gutom, may ilang Sa aga fried rice. Sa udto. Tumamo na yung tayo ginapaabot sila mo ni Mayor Sa gabi, plain rice gihapon. Bisan mo yung sudan. Importante may rice. Pero sa sining nga sitwasyon, basi all the time, siya na siyang kung great wala baram kay Surya di kay Mayor Beng. Aha. Yung kasi hindi mo na makontak, pinapagi na lang naman kay isa kay Vice Mayor. Ito nga si Vice Mayor, kung sako man kayo, di matatapan na ng problema, kinakonsider na naman ang sitang flight ni Vice Mayor Milyaran. So, ini-ibagi sa imo, pinagbagapate ko nga nagpamarte kita sa medyo, na pag igabi na si Mayor kung sa aga plain rice, gapilar or ang mga transport sa aga fried rice, sa imo sa nga udto, matag nga assistant lang simpilar plain rice. nano kasi assistant sa gabi, para makatag plain ang rice assistant. gihapon. Bisan way na sudan. Ang importante, bisan may konsumo rice. na lang da, Mr. Jesor Pero sa Bigasan. sining nga sitwasyon, igo lang basi sudan all ni the gani time, mapangitaan na Kung idea mo. wala ka nakita, Oo. why na fried rice, why na plain rice, mga basinggo sa yawat pa man sa mga driver nga makakuha mga iba na mga dulata sabi o kung makatag mo sa singkat mas kayo na digari aksyon na kiti makabakal-bakal ka man sa sing dalaing bakal mo dinuga makabakal ka ginamos di karon naman ang sitwasyon yung driver gutom ginin matabo sila. Aha. Ang ginakulbaan pa namon dapat mag-intra sa mga anti-social activities la Hindi ang man. ibang dahil kung tama nakagutom action natin, hindi ka na mapunggan niya. Kung mag-intra ka na sila mga anti-social activities sa mangudap da, mangawat da, o mangilkil da, nanong buwan na nila sa subong. Aha. Siyang wala pa na mag-abutan ni aksyonar, gusto namon mag-apila rin sa Mayor Bing. Aha. Na kung anong assistant ma-extend mo sa mga transport Okay. na nagapitin siya sumungsong kagutom. Isa pa lang nagkasektor, kamo pa lang na, ang mga manuglibod ang gabaligya sa merkado, nga way man it incomes, mong gaway masangga kaladto, masyado to. Oh. Yeah. Amo man na sila aksyonar, kasi hindi siya organisasyon mo. Nila binagid mga review general ni paano nakaroon na buwi na manuglibod sa tindahan, sa retail market sa iba ng mga market sa Bacolod, mawad ang binaril pangabuyan nila. Ang driver, mo man ang matabuyan daw, daw review nila, magkakondisyon sa pagbiyahe, wala sa income mo. Correct. Hindi mo lang sa pagbiyahe nila, kaya mo man ang salitya nila. Yung kung kasi matin, mga 20 days from now, nga pinitinsya pa na nila. Kung kung makatag, assistant ang syudad, pagi kay Mayor Bing, kabilang siyang amay-amay sa syudad ng Bacolod, dapat lang din mga transport sa mo kung pwede, matagaan man mo sa ang sing-assistant na makabuhi-buhi mo sila, makatapat-tapat sila ng pagpangbuhi. Pila kabilog ning member mo gani nga diri sa Bacolod diya nga drivers? Damo na mga 27 na kasosasyon na di Bacolod na. Sos, ang 27 association, mga pilak bilog na ka driver? Tagpo na masubra na mga 3,000. Ang kabilugan, mga 3,000 ka mo? Oo, mga super 3,000 na. Pinayara man lagpo, presyo puta taytay, Banago. Lagpo na yung ang bata, ang shopping. Maglagpo na mga asosasyon. 3,000? Pilan ka pa dahil na daan magutuman na. Timakon mo na. Mag 3,000 ka mo.
hatagan kamo tag isa ka sako abi bugas, no? 3,000 man ka sako ang bugas. Na kadason natagan makamo bitag isa ka libo nga cash abi nga pang galawion or anything nga mabulig sa city. Amo na kanin dapat. Kumayo ko magpapana maksunal. Pasalamatan kita mong nuro na. Ako lang na iya, basi ako yung sukton blan nyo, wow. Di ang aton malang dibuligan, tani mo kay, ang inyo isa, bilang isa ka sektor, nga subong apektado sa ning MECQ, hindi man kamo madaan, pwede magwa sa balay nyo. O, why ka quarantine pass ka naman, no ka? Di bla? Why ka gindi may mo? Tiguto mo yung buwan nila maksunal eh. Mayo kay mo, guro, hidiyahan mo lang bianay. Bisin bugas mo ngayon eh, kaya ko nagbakar, kaya hindi mo kagwa. Kay senior citizen ka. Oo. Hindi mo kagwa. lain siya kay kung kantos na skalye nga may kayo usla, hindi ka mangyapon ka upod. Gani. Kasi, pagi na lang sa komunikasyon gani eksunad. Okay. Makamit ko sila pagi sa komunikasyon. Amo na nga ton, ang amon papel diri manugpatigayon lang. No kag Amo na gani nga dako gid mabulig si media sa sini nga sitwasyon sa mga transport. aha. So hindi lang gid ko kapasalig pero pagi diri sa amon tinguan namon nga mapasabat kag ipalabot ang inyong concern sa mga city officials ta. Kag sa iban man nga sektor nga nagawangal na subong ina pila pa lang kadlaw, umpisa pa lang kapon subong lagi ni strikto eh. Kag nagapilar bang may kay Conselor Dino Ramos aksyonar, nga kung pwede, i-open yung cellphone niya para makatawag man kami. Kasi siyang nasaigam namon bilang Chairman Committee on Transportation, nga siya mga grades namon, nga makaistorya sa kay Mayor Beng, kay Vice Mayor LC Pamilyaran. Okay. Tingin ang problema, kaya sinimana na nga tawagan mo sa, hindi matawagan ang cellphone niya. Kaya mo na ganun pilar mga mida kung sino na kami kakunta kay Conselor Dino Ramos, malun niya nga kung pwede makatawag sa kung i-open yung cellphone niya, matawag kami. Kaya mo lang gusto si mga driver kag operator nga tawagan gid ang atensyon ni Conselor Dino Ramos. Basi nagilis sa numero niya? Oo. Why man na yan nagilis, Councilor? May bagong cellphone number. Why ka mo idea? Why mga media basta may bago na sa gatag na siya. Di bang yaya, hindi, why kuno sa mga, hindi unattended, Okay. out of the coverage area, pinis ni mana na ni-actionad. Aha. Okay. So anyway, ipadangat namon tinguan namon diri. Ang amon nga pagrepresentar sa inyong grupo kag sa iban pagid nga sektor ang amon pagpaninguha nga mabuligan kag mapadangat ang inyong concern. On that note, Sir Jesse, salamat gid. Thank you very much sa actionad no, ilabi nang hindi ko mapabot pag hindi mo kay Mayor Beng, mayo lang gid. Pasalamatan gid lang muna sa pagi sa imo Beng nga buligan mo ang transport. Aha. Sige, amo malang na amon mabulig sa imo. Salamat gid, Sir Jesse. Thank you very much actionad kag mayong gabi tanan. Action Firing Line. Tamakon mo na, isa pa lang nagkasektor ang nasugilanon ta. Now, ang iban nga mga sektor, mga manuglibod, ang mga naganulo negosyo ginagmay, nga may income man. Ti kon hindi essential ang mga baligya mo, hindi ka pwede magbukas subong. Ang mga nagatrabaho, nga naapektuhan kay nanirado ang ila boss, okay lang na iyakon ang ila amo magbulig sa ila. Damo gini magutuman sa kapurukan kag sa komunidad. Action Firing Line. Why pa klaro? Nga bangod sining ginapatuman nga regulation ang MECQ. Kung anong himuon isang gobyerno ta, mo na gani nga ako nalin pa kahapon hasta kainang tinawganay hindi habak. Ako yang ayo sang sining nga mga sektor niya palabot be please sa aton nga mga city officials, anong mambal nila sini? Ano ang ila matugda sini sa amon nga ginaproblema? Subong! Action Firing Line. Ang hambal kaina ni Councilor Renisito Novero nga posible madala ini sa ilay presentar kag ipalabot sa COVID-19 implementer nga si Secretary Galvez. No? Si Secretary Galvez. Kabay pa matalo pang dani. Kaya ano mo na karong ka-regulate ang tao
okay na subong. At least may mass testing nga ginpatigayon. May mga testing kits naman nga nagalabot. O kag may ginahimo na subong nga may nagrepresent ka ni alin sa national government nga nagabulig sa pagpatuman sa pag-away sining COVID. Because at the end of the day, ang bottom line diri ang aton kontra isa lang mo. Subong amo ni ang paglutos sa COVID-19. Action firing line. Ang virus hindi siya maglapta. Ang virus hindi siya magmangin madinalagon kung wala siya sang host nga matapikan kag dra siya mga buhi sa sinang persona or host niya. Ti kita diri magkabulig tanan ang pag-unite na tanan batok sining COVID-19. Action firing line. Pero paano mo mapa-unite, mapa-cooperate ang publiko kung nagatagring ang iya paminsaron kag ginagutom? Paano mo mambala ng tao, paimonong sa balay mo? Ako nagapati nga kung way giniya bulig. No? Alimbawa, amo ni gani dapat klaruhon ni sa ato national government, siyang local, ano subong ang plano ta sining mga sektor nga apektado bangod sang MECQ. Action firing line. May mabulig bala kita financially pagkaon nila or mga food packs? That remains to be $1 million question nga makasabat sina amo ang mga halangdon naton nga mga opisyales. Action firing line. May rason ang tao nga magkutot sa inyo. Di man ni pwedeng nga magkadto sila sa kung sino dira nga mga persona. Ang pag-apilar nila sincero ini. May kontsempo to yung ngayon ng mga tao, ang balon mo pa, ay, ano ka mangayo ka lang sa gobyerno sang way pa pandemic, ano kakatamaran si mo, ay kayo mo inisyatibo, dasun ano ka mangayo na lang yung sang ayuda sa gobyerno. Action firing line. Pero bangod sa maregulasyon na ginpatuman, bisan ang marimedyo general, subong nagawangal. Action firing line. Ang pamangkot tinadalagin man bala ini. Sa ginistoryahan nila, sang mga city officials taupod sa mga national government officials representing the NIATF. Anong konkreton lang ang plano ni? O hasta pa sa Setyembre 30. Ti kon wala ka kalanunon, kabalo ka kun wa isang ginapaabot nga sa pisan tiyanggi, hindi magpautang sa imo. Action firing line. Atong social amelioration program, wa ito sang mapahulam sa imo subong. O, tiyan mo pa ni nga naglawig o malawig hasta Setyembre 30? Bisan tiyanggi ni nga, bisan kabaligya bugas, di magpautang si mo ya. Action firing line. Why man siya palulos? Kagbasi kung gamay balang nga tiyanggi, ang ginaprepara niyang kaugalingon niya man. Action firing line. Pagbalik ta karon check karon ta kay pila ka mga city officials nga nag-attend dito, nanugid ang nangin kaundan, nanunggin plastar nila sa meeting, kaya mo ning importante subong. Sorry sa taga-out of town nga daw, nag-focus ko sa taga-Bacolod, kaya mo ni sila subong ka sakripisyo, bangod sang regulasyon nga ginapatuman ta. Action firing line. Ang ginareklamo sa taga-out of town niya, ang ginapatuman diribla, no? Sa mga border check-up points, kapag sulod mo, ka-istrikto, linaktanay, hindi hamak, kinilometraw ang ginalakat. Galingan mo na, amo na yung mando mo. Wa ita mahimo. Action firing line. Pero at the end of the day, may rason bala sila ang pumuluyo nga apektado nga mag-apilar, magpanawagan, kinanglanon pa lang i-remind sila sa tawo o ayuon nga buligan sila sa sining nga tiempo. Action firing line. Kabay pa, ang aton mga city officials may sabat sinikaron para man ang iban nga mo man ang ila sini nga palamagkutanon masanagan kag at least may ara kasang paabuton. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga sinanglan sa pagtamod kag nagkaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa aton mga palanggagamang itagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong
Nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
aksyon sa pagbutlak sa adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan.
Mas mainam ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:05 sa gyapon sa ngalan sang ini-regular anchorman aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line. Maing gabi lang kay Madam Jenda Baguna. Harapan si Kasawodi Pungyan, Leo Talaban, Crisilin Hili. Paring Ed Lumugdang, gamonitor man si Engineer Noel Olea. Siling Ninong Bert Hiraposco Caraballo. Amon aksyonar sa hutud na handumanan 170 kami ka-operator, wala palabot driver nga naga pang-arkila. Gutom gidni madangatan namon sa amon nga sektor sa tricycle kon maglabot sa Setyembre 30. Aksyon Firing Line. Rodi Agsam Katedral, Sir, maing gabi. Siling niya, good evening. Kami upod sa akon 530 ka-members ng Metro Bacolod Mansilingan Drivers Association, MIBAMADA, independent nga association sang jeepney driver, nagasuporta sa ginapakigbato ni Sir Jesse Ortega. O, kita mo na? Isa pa lang ni Kadlaw, na untat biyahe nila, pisagid sa buong istrikto. Aksyon Firing Line. Nang bingbing pamilya rin, may gabidra kay Philip Laurente, Sir Arnel Deles sang Police Station 6, Benjo Gonzales Gargaliano, Sir Edel Juntan, Sir may gabiya, Otoniel Kanya, salamat gid. Philip Laurente, siling itamyaw ko lang sa barangay Mansilingan, Mr. Rodi Agsam Katedral. Muna gina nagpadala mensahe nga damo man sila nga members, no? Ronald Ayan Diliomes Evidente, Daisy Binyomingan may gabiman, araman si Lona May Britannia Calyado, Grace Bernal Morales, si Wanda Maghari, good PM, pamati ko sa imo, salamat gid. Engineer Felix Magtulis Villatura, upod sa Silver Dragon Construction, may gabidra sa mga men mo. Aksyon Firing Line. Damo-damo mga mensahe kag mga comments ngin padala. I-try ko gid ni mabasa isa-isa karon. Okay, kadamo bisang nagpadala si Merna Onofre Cloud, Apong Alagos nya mayo mantani ang lockdown kon may ayuda. Na Eric Pula, morning, mayong gabi. Rolly Diaz, monitor lang kami di Iroreco Diaz family, salamat. Always mga monitor. Regards lang daday kay Inday Maricel Marande. Inday, may gabi dala regards lang sa imo sining mga upod sa pamilya mo. Aksyon Firing Line. Standby sa mga report with Action Marlon Hinovia. Bago gilang son ba si makuha mo da karon kay dumayaran nagsulod nga latest nga update kon COVID cases, no? Ang Pagambalan may 215 new COVID-19 cases sa Western Visayas. Isa naman ang na-record nga napatayo. Action Firing Line. Ang information ti September 9 alas 5:28 ginpagwa ini ang report sa DOH 250 kabag-o nga kaso sang COVID-19. 273 ang good news sa muna nami permi kiti at least may ara sang bag-o nga recovery. Nagka-recover, no? Nag-ayo. Ti mayo guro ning iyang immune system. Action Firing Line. No, sining kadamuon nga mga 273. Sa record sa DOH, naglabot na sa 6,632 ang total cases ng COVID sa Region 6. 3,013
ang active cases. No, ang active cases, aktibo bala. May total recoveries nga at least dako yo 3,524 galing kay tiyang total nga mga nagkalamatay naglabot na sa 95. Action Firing Line. Sa new cases nga 232, 250, 232 ang local cases. Grabe, no? Napulo ang na-record sa locally stranded individuals, tikapin pa may moratorium, subong daw ay mag-arrival masyado kon LSI. Action Firing Line. 5 ang returning overseas Filipinos. Tatlo ang authorized persons outside of residence o kon apors. Action Firing Line. Ang record amo ni ang iya sining pasunod ang Guimaras may isa, Iloilo Province 3, Iloilo City 11, Negros Occidental 126, 126, Bacolod City 109. Action Firing Line. Ang mga recoveries nag-alayo sa Capiz may 5, Iloilo 24, Iloilo City 238 ang naka-recover. Ang Bacolod City may 6, no? Tiyan mo na, taga Iloilo, sa Region 6 ning napatay, taga Haro, Iloilo City, ang record gagin pagwa sang DOH. Action Firing Line. Sa Banwa sa Morsya nami tuyano kay do may masugat sa may service to mga residente. Tidri sa Bacolod, siling ni Councilor Novero, siling ang pag-intindi niya. Si Mayor do nag-contact man sa series tani, tigaling may mga biyahe subong unit sang Valyacar. No, luwasin na. Ti mga tao nila kulang man eh. Action Firing Line. Kay gasiging ila biyahe mo, pero sugpunan tani karon ng iban nga way kumalabutan nga minsay in a short while. Hatagan ko gininasang hustisya. Provincial Capital Reports. Gakotso-kotso pa to sa kwano, ang mga city officials kag ang taga-national ITF members. Way pa magsugod ganing virtual conference nga ginambal na ni. Nagulugtas subong mga sanghulat. Sige lang, basi karon pinstungang gabi naman ipabalon lang kung may aragin man sila gusto ipaibalo. Action Firing Line. Wasaga pag bugtaw tani kibot naman ta. Uy, nano ini? Lay naman. Kabay pa no, nga hindi na masulit na. Sige, dari kita sa maditalin na sambalita gikan sa provincial capital. Let's have Action Marlon Hinovi. Action Marlon, mayong gabi. Ang sunod, unahon ko lang ining duha ka mga memorandum order nga ginapirmahan ni Governor Bong Lacson. Order ini sa ka mga chief of hospital para nga ang hospital nga ila ginadumalahan magtala na action out sang mga kwarto para maka-akomodar sa mga pasyente nga positibo sa COVID-19. Kundi mayara kita sang una ng unang dedicated hospital, COVID dedicated hospital nga manang Cadiz District Hospital sa Surat ng Cadiz. Mayara sang order si Governor Lacson nga dapat may ikaduha. Ay kaduha mo ng Valladolid District Hospital. Mayara siya sang memo address kay Dr. Mayra Parpa, ang chief sang Valladolid Hospital. Okay. On or before September 8, action on or before September 14. 14 kay September 9 na tasbong. Abaling September 8 nga gin mo no action art na mo ning pitsa gali sang nagpagwa sa order. Okay. September 8. Ang order nagasilay nga on or before September 14, dapat action art pwede na magamit ang kwarto sa hospital sang Dulid para magbaton sang COVID positive. Bali 50 ang dapat ipreparar na sa Valladolid District Hospital. Same man sa Surat sang Cadiz, ang yesterday nga memo address man sa kay
Maria Girly Pinunggan, sa Cadiz naman action art niya dapat 110. Medyo dabo-dabo. Sa sunod sang Cadiz, 110 kay pila action art na rin kapanalgan mo. 5 na kapanalgan niya ang Cadiz District Hospital. Okay. Ang kwarto nga na magbaton sa COVID positive, dapat mag-umpisa action art sa third floor. Sa third floor. Sa third floor, 20. Sa fourth floor, 20. 20 man sa fifth floor action art. Okay. No, kag dapat may ara sang pulo pagid ka kwarto nga isolation facility. So ina-utilize gid lang for COVID-19 nga cases. Correct, action art. Balihalin sa severe kag pati ang mild arada. Yes. Okay. Ang Cadiz District Hospital ng Art Subong nagabato na di kadaan sang sang COVID positive. No? Una na nga nagbato sang COVID positive. Ugaling kay bati subong ang pag-antisipar balakson art nga nagadamo ang mga nagpositibo. Gina kulang ang mga hospital diri sa Bacolod kag sa iba sa mga banwa sa pagbaton sa ila selection art. Amo ni nga ang nag-order gid si Gov may memo gusta nga gin na pagwa nga dapat kining dulid kag Cadiz magpreparar sa medyo dabo-dabo nga mga kwarto action art. Okay. Ang sa dulid na iya separado na iyang tukuron action art nga molecular laboratory. Parehas pala sa may Sinay Hospital. Pwede may arada molecular laboratory. Okay. Sa dulid, may building gid action art ya nga separado nga subong talapuson na ang construction. Kay by end of September basi ma-inaugurahan action art kaya kuha na sang license to operate halin sa DOH. Okay. First nga semana sang bulan sang Oktubre basi magamit na ba na. Kag makabulig-bulig sa pagbaton action art sang mga specimen agon to ipadalom sa laboratory examination. Amo nang sa dulid. Sa dulid. Okay. So sa dulid bali amo man na sa ang ikaduwa nga molecular laboratory nga ginadumalahan action art sang provincial government. Ug sa dulid ya joint venture na ya Manila-based company. Do nag-broligay na sila sa isa ka private company action art. No, kaya ang duta na ang property ara ginadumalahan sa nga provincial government, ang mga equipments naman amo nang masupply ang private company action art. Medyo kuan niya ning daw may pagka pinasahi action art kaya ang equipment action art ya halin sa Fungsur America. Bao. Ang mga gamit nga usaronda sa lab sa Banwasang Valladolid. Namuno mo ang sa Banwasang Murcia. Okay. Damo gid nagdayaw to. Nagdayaw sa alkalde kay by initiative si Mayor Jerry Rojas nga libre nga shuttle bus. Halin sa Murcia pakadto Bacolod, halin Bacolod pakadto sa Murcia. Okay. O galing para lang sa Murciahanon. Murciahanon frontliners kag essential workers. Kung halimbawa may transaksyon ka diri, pwede ka man makaupo da? Ti ang nabutang action art para lang sa frontliners kag essential workers. Ti kun empleyado ka action art sang negosyo diri sa Bacolod na essential, matuwag ka man essential worker. May ara sila action art dara sang pick up points or masilin na panabito sa mga pampasahero sa salakyan pradahan. Dara sa tubang sang Conception Parish Church dara sa Murcia. No? Monday to Saturday ni ang diri naman sa Bacolod action art ang ila sa dinga standbyan sang ining shuttle bus. Ara dara sa tubang sa Negros First Cyber Center. Ara na mas standby. Ara mas standby action art da. May oras man sila nga ginabutang.
para sa mga taga Murcia. Damo na sun arts ang mga Murciahanon ang nakahibalo sila sa mga essential workers kag frontliners. Aha. Food box ang banwas ang tubuso na nagtagliwat sang libre nga food box para naman sun arts sa mga tubusenyos. Ngari sa Bacolod. Ngari sa Bacolod. Kundi may nagligad to, naka-first paragtag na sila. Aha. Subong ikaduha naman kapag nagtag sun art. Mayo pang mga taga-tubuso kay ginapakatuan pa din nila ang ilang mga residente kagatagan bugas. Yes. Ang reaksyon ng sun art gani sa mga tao nagkapunteriya sa Bacolod. Pero pinamangkot lang nga Bacolod na doya. Ang butang. Why pa ko kabalo kay why pa man ka-decide. Actually, kundi may 740 ang gambal sa PIA nga supposedly may makuan sila. May virtual. Mapresento sila, may press conti ang advisory halin sa PIO. After an hour naman kuno ma-start ang press con. Ay agoy. Ti ano oras bong alas 8:21, alas 9:21 eh. Kay base base mo ng masami action arte nga silang ko base may mag-discuss sila eh. Yes. Kabalo ka base damo bala nagmuno ngati ang pumunuyo subong ka problema na about sa ginalantaw nila nga kadalon o iepekto sining MECQ. Diba sa kinistoryahan lang na dayon kung ano kayuda nga mabulig nila kabay pa kung natandog man nila Action Marlon. At ikabay pa action art base pa lang ko na mo nang ila sila gina-finalize subong bla. Ang ayuda man ang singitan yun subong sa makulodnod mo. Ang ayuda. Ang ayuda nga ginhatag action art sang lokal nga paulohan sang Tubuso base sa kay Mayor Richard Hahuko. Okay. May sarak gidang Tubuso, nagkadto gid sa Bacolod, nag-standby dara sa area sang provincial capital Lagon. Nami no. Kag nagkadto personal ang residente sang Tubuso, pakita lang sang ID kag nagbato sila sang relief goods or relief assistance action art. Baw tahom. I-check ka pa boss si Mayor to may Mayor pundo pa ang Tubuso? Ang Tubuso action art siguro kay ang Tubuso medyo jutay action art ang ilang siring population mo. Siguro bolo bastante pa ang ilang siring mga food packs, relief assistance, amo na ngati wide din na pabayaan ni Mayor Hahuko. Mga residente niya dari sa may syudad sa Bacolod. Kana action art sa mga taga-Tubuso nga sa Bacolod. Gobra. Ang nagaobra. Ang kalabanan hambal ni Gani ginatagan pa sang local government units ng Tubuso nga somehow may kita pa may income pa di at least may gawion ang taga-Tubusenyo o mga Tubusenyo nga rin di. Yes, ang kalabanan na sunart naga-board lang na sila, naga-board. Oo. Nakabaton man sila sunart. Pero kung nagaobra ka diya, kapin pa kung empleyado ka kag may ID ka makagwa ka mangyapon, makaobra ka gyapon eh. Yes. Correct sunart. Mula. Ang ibang boss ng mga LGUs, i-check ka naman kung bala may ara na sila sa assistance na ihatag sa mga apektado ng residente nila dere sa may syudad sa Bacolod. Tani may amo manino, galing kay ang Bacolod City Blang, at least ang pumuruyo. Pagambal mo nga paymunong sa balay mo da, tiniranay da kay amon ang kinanglanon ta subong para madaog tani ang kaso di, mga local transmission. Di galing paano mo maobligar ang tao kung ang hinuptanan niya sulod sang tiyan niya to, sige man atukay ka tinaiya? Amo da na hindi mo kung mabasol ang tao kung ang pagragoog sang tiyan na ya, ang mangibabaw sa lawas ya. Ay, sus. Lain na ginaya. Oo. Ihulaton taxon art kay base kung may pagbag-obla sa anunsyo. Tugay-tugay. Kabay patani eh. Amo ni sunod ang balitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ay may bago ka mga cases daw ka mo ang nanguna subungo? Sa Negros naman. Sa Negros? Guro amo ni siyang resulta to Part pa ni gyapon sa tong mass testing nga mga results guro nga na-release? Yes. Sa mass testing sa RT 500 halin na sa may Talisay. Taga Talisay ang 500 na nga nag-positive sa mass testing. Yung expanded contact tracing nag-umpisa na. Grabe, art ang kaso sa Talisay City. Tood? O may 7 na itong patay. Grabe, no? Nga 200 sobra na.
ang confirmed cases. Amaring report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Hendevoya. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. So kabay patani no nga magaserbi ining matalupangdan sang taga Bacolod nga mga opisyalis naton kay hindi nila lahog nga istoryahan ta. No basta gani pagkaon ekonomiya sa ibabaw sang lamesa kun amo ng problema sang publiko sang pumuluyo kabudlay ina kun hindi naton ma-address. Action Firing Line. Nag-text bagulang si Councilor Novero siling nga hindi pagid pwede. Ara pa sila sa hotel, MC kag moderator ko di. Di mano ka na. Di kasi paguro, abi ko ga panyapon na to. Action Firing Line. Hopefully karon sa gabi. Monitoron tani kay importante ini siya. Nga sahi isang sitwasyon. But karon pagbalik ta dugangan taning mga information kay Danilo Obaldo siling nga mayong gabi sa East Homes 4 gamonitor kami kag duha ko kaapo Love Wowodan. Grabe si Wowodan. Lulo ni siya. Si paring Martin Gonzales mayong gabi man driver team Raha. Mayong gabi Jose Mongcal Torilla paring Chupoy magbanwas sa Japan sa China. Kumusta na sa inyo sa China? Dito nag-umpisa pong China subong yun ka ayos lang no? Action Firing Line. Sa Wuhan galing to ya iti si paring Chupoy layo ni siya sa Macau ni siya. Chris Vilmatreyes. Mayong gabi lang kami mayong gabi monitor lang kami di sa East Home 3 Barangay Estefania. Amy Esmeralda Dulido. Thank you man sa imo Rolly Diaz sini nga baw kami nga driver gutom naman kami sini. Action Firing Line. Deo Hui Si Alim Hon. Ano ni siya aksunan? Koreano? Tag sa mga retired generals helping Negros Bacolod. Kaso lang ga-intervene si Remedio General. Action Firing Line. Madam, Tahan Langit. Abaw, si Madam Kwanoga monitor siya. Si Madam Karen Tahan Langit. Juan de la Rama Mangahis. Good evening. Naga-monitor kami di sa Charito Heights. Patamiaw lang sa akong bilog ng pamilya. Naga-watch kami. Mangahis family, God bless you. Thank you, thank you. Carmila Galvez Coloso. Nya sunay patamiaw lang akong mga empleyado sa Wilkinson Construction. Mayang gabi na sa inyo, especially sa tag-iya nga si Sir Welky Ong, kag sa mga engineer, kag sa family, Pideres. Okay, ara na yun, basta ka monitor. Mary Jane Matatibos, mayang gabi man. Action Firing Line. Damo o kapilagid suliton padala. No, isa lang ka mensahe galing. Venram Rods Nab. Sige. Watching from Bago City. Ayos. Oy, may update to gali sa tunggin nasapuan nga bangkay bala. Kung pagbalik tabla karong giba si mga development ng sa city daw ay paginichan sa how. Action Firing Line. Di alos tanan nga mga city officials ta, ang members ng local IATF, tadi ato man to attend mo. Tiway kita ni kwa ang reaksyon ni kung anong tabo. Kabay pagkaroon sa Action Night Patrol, may mga development ini para ma-inform ng public. Kung may aragin man sang luyag na ito ni paibalo sa publiko nga timprano pa may baluan antes sila magtulog, dapat ipaibalo tanan ni. Action Firing Line. Kay kabudlay na nagkaroon ko mamuok ng tulog nila, why na masyado sang bantay sang balita na pagkaaga kibot naman sila kung may update. Ining MACQ ti kung na yun nun gini kag sige-sigiyon gini tubtub September 30. Anong mabulig diri sa katon mga opisyales man? Sa nasyonal, di man to pwede matigang ang balas nga puti to sa kwan? Sa Manila Bay? May bugas man ang NFA? Hindi tayan pwede nga i-utilize na? Okay, sa emergency, during emergencies, ina mo, calamity, ginapain, ginapreparar,
Tiyari iya, sobra pa ni sa kalamidad ang agi niya kon hinali. O, makon mo kalawig sini. Ang bagyo kisaya, 3 kadlaw bisan nagtakilid ang balay mo, at least may konsumo ka, makabalo ka, the next day makabawi ka na, makabangon ka na. Action Firing Line. Ano-ano malang yung super typhoon yung nagigo sa aton man? Ding kakita sinang hindi kagwa sa balay mo. Oh, sa bagyo yan, mga gwa ka pa sa balay mo, may mga nagalutaw na nga bisan lahing lang nga lubi, mapulot mo. Basta may kalabasa pagalutaw, makuha mo pa. Ariyan di kagwa sa balay mo, kay dakpon kaya ka pulis kon. Action Firing Line. Yan ang matabo sini. May bulig. Ang sabat. Tinguan ta karon pagbalik ta. Basi pa man lang mayara na available ng mga city officials ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:35. Na aksyonan ni monitora lang ko na, no? To basi may statement bala sila no, sa ginapatigayon subong virtual press conference, no? Bali, the internet gyapon mamati to sila sang question sang media, makater sila. Nami tani, no? Galing kay tindi ta na guro sila nga i-live ta direkta kaway ta kay balo kon bala na no mga matabo na karon. Action Firing Line. Pero monitora lang da na pangayolong ko bulig si imo da basi kon makakuha ka na kung ano mga may signifikante bala kag tapos inang luyag may baluan sang tawo kung anong ginistoryahan nila, gina magkabulig, subong nga magkapaumpaw sa sitwasyon kag kabalaka kangawa sang pumuluyo. Action Firing Line. Alas 8:36, last and final stretch sa aton pagpangalagad sa gihapon Action Firing Line sa ngalan ni Action Brian Moden, ang inyong regular anchorman. Ako naman Action Artay Hupon. Action Firing Line. Sa kay Sofia Anica Sanchez, Mahinggap Ilandra, just keep on praying. Prayer is powerful. Dennis Richard Tibor Roma, may gabi sa San Enrique, Great Command si Ray John Tan Villalon, kag sa Energy Fans Club. O, salamat kita. Action Firing Line. Haraman si Madam Nelda C. Guanze, kag si Sir Oli Diaz, nabasa ko na ni Kayna. Thank you very much. Amo man kay Mary Jane Mendoza. Action Firing Line. Basikon available na ang kapitan sang kabog. I-check ta sa monitor sa aktualisaton subong sa online. Kap manawag kami di sa imo ay kay ma-check kitabla. Posible dalanan ni sa record nga nagluwa subong. Man may training man karon nga adlaw sang mag-contact tracing team. Tiyang Bacolod City, damo-damo maning nagpaidalom sa contact tracing liwato. Mantudluan ni grabe man ni karisgong trabaho lang di lahog nimo. Action Firing Line. Ang contact tracing isa ini komisyon nga hindi lang simple nga hibaluon mo lang sino ang na-contact sang tao nga nagpositibo. Ang imo mga teknik kung paano mo makuha ang mga detalye hindi amak mo. O may dugang to nga nagpaidalom sa training. Action Firing Line. Pero check ko lang, kay nakita ko sa post ng Maragi Kabog, may case to silang bago Mo ni mga kapitan, subong, abin yun, di lahog mo na nga, ang iba na binila, kung nag-intra ka sa pagkakapitan nga magdaog ka daw, kasimple lang ka pangabuhi mo. Action Firing Line. Ay sos, ang pagkakapitan, di lahog ng obligasyon na. Subong, nagyan gid mahamakon mo mga kapitan, nagka-positive, may mga na-hospital. Hindi mo na pwede bayaan ng imo responsibilidad. Ti makapoy ini because at the end of the day, kapitan ang nagalukdo tanan nga obligasyon man Action Firing Line. Remember nga ginhambal ni General o retired Major General Feliciano, siling yang barangay sa diri may dakong papel. Agod sa pag-away siling COVID-19, agod ma-flatten dang curve. Ti galing, ano lang ni sa barangay, may shop, may ara naman, may HQP. Kung may anon lang obligasyon, ti kung tamaran yung kapitan mo, tapos kagidi. Action Firing Line. Online sa Firing Line. Pre balawon tanig kay Barangay Kapitan Juan Zoniel Malayang sang Barangay Kabog. Kay nakita ko sa post nila sa barangay, no, may ara sang
kay sila do bag-o ini. Kap, may gabi. Action Art, may gabi. May gabi. Salamat ki sa time nag-try kami matawag o kay tawag kami kung tani Blasma City officials na galing kay ti ongoing pang ila virtual press conference. Kap, ano ni man, may bag-o nga kay sa inyo da? Yes, ikakuha na siya namon nga patient, ika 21, 22 na ni sila. 21, 22. So bali today mo lang niya nabaton ang information ka gikan sa CHO. Yes sir, sang sinilang hapon. Nila nga hapon. So ini sila subong sarara pa sa ila balay ni nanon home quarantine nanong ginimo naton. Ining isa bali pamilya ni siya sa pangkuangin sila bali isa ni sila ka pamilya na dala ng tanan sa sa aton nga quarantine facility bali limagin ni sila ubos kini sila. Oy. Oo. Pero na paulihin ni galing muna bali daw na ulihin niya duwang results ang isa muni nga na ulihi siya nga na identify nga siya nga positive. Kagang ining isa ining panisa naton ka patient bali naka-schedule na siya buwas nga nga i-pick up sang DRM pero sang kuan ni siya before ni siya nga mag-positive naka-strict home quarantine na siya nga daan. Part ni sila sang mass testing, no? Hindi ni sila part ng mass testing, Art. Hindi ni sila part. Okay. Lain ni sila, ya. Lain ni sila, ho. Bali, Okay. mga close contact ni sila. Sa nag-positive. Pero subong, why man dapat kabalakan ang pumuluyo dira sa barangay Kabog kay ti ara sa gyapon strictly on home quarantine kag buwas i-transfer naman ni siya pagi sa DRR mo. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, anyway, magluwasi na kumo 23 na ning cases si imo da ang contact tracing sa imo lugar, sir. Why man gid daw siling natundo naglapad, nagsangkan, nagdamo ang mga possibility nga may swab test nga imo on dira sa mga residente? Pasalamat mga migan ni RTT duwagid man naglapta ang aton nga iswab ang mga close family lang gid nila amo lang gid ang aton nga i-kwan schedule bus nga i-kwan swab amo lang gid na siya. Kaya pa man ni ka pa kwan lang pangamuyo lang kag responsibilidad hindi tagi matalikdan kag sa pumuluyo dira may kay ang Kabog yun hindi yung mga pasaway mga tao si mo da di man ta makahambal art nga di pasaway niya gid ka pasaway niya. May ara gito gado ka budlay gid lang nga bisan ginaayo mo na para sa kayuhan nila siling ko lain sina sa uli kung matapikan kag daw ikaw pa ang sukton nila nga pangayuan bulig. Yes sir, amo gina matabo da pero gani kita mimo kay obligasyon ta so obrahon ta gid. Sige, so anyway, sa mga taga Kabog dirang ga monitor karon nga gabi parte sini bagong nga case anong imo panugyan sa ila? Sa pumuluyo nato ginatinguhan tagid nga hindi gid dinhi maglapta kay ang tanan ginahimo tagid kopod sa aton mga council sa aton mga BHERTs nato barangay tanods naton tanan naga-ubra gid so ang aton nga panugyan nga bali disiplina sa gulingon ta kag sundon tagid ang aton nga health protocol kay para nga matapna ta ini kay way may makatapna sini kun kita lang gid. Ining duha ka patient by the way, ano ni sila babae kag lalaki? Ining isa babae 65 years old, gagang isa 54 years old lalaki. Isa ni sila ka pamilya or hindi Hindi. Lain na yan isa. Sige. So, good night sa imo. Home quarantine pass may kay magkulang pagpanagtag mo da? Kung sa bagay art kay ginan to gid man kay dogin id tang pagatag kay gin hatag-tagid sa nagakaigo nga taga. At least amo ginang sigurado nga inang hindi magdulublib lang iba niya may ara kung sa add kag even numbers nga gina-provide ang iba na dubli ano pa kada adlaw kag wasla iya. Nga gid palusot ato makalusot gid guro. Gani man. Kap, salamat gid. Good night sa imo kag halong gid perme. Yes sir, thank you. Good night. Action Firing Line. Duha ka cases bag-o lang sinila nga hapon niya nabaton ini nga information kag way magkabalakan dirang taga Barangay Kabog amo na gani kay tibisan sa amon gani subdivision to may ara to nga kibot ko paglabay ko kinaiado may yellow line to sa before Blasamon may to
May lang kay transparent man ang purok president namon nagpabaluman nga may ara na positive case dira sa amon purok. Ti very good ina. Ay tuod ka na nagtag si Kap ya. Bitaw gibi si Kap. Kay mayo pa ni si Kap Madilin Diaz siya may bundo sa yaho. Ano ginatagan niya niya do mga ara sa pumuluyo ya? Wow. Tanan gid bo damo gali si Kap ya pundo guruay. Action Firing Line. Yang kapitan, mga kapitan ni ambot ko may mga pundo pero manisla sila barangay ay try tabi si Kap Madilin Diaz sa barangay 18. Kay may ara siya sa initiative nga ginhimo at least samtang gahulat kita kung may mga ayuda nami sa hilo sa barangay 18 gruay may balay nga bakante na. Action Firing Line. Kay kung may balay nga bakante na sa barangay 18 do ba sa hilo ko da kay kung mag-amo niya gali nga sa sitwasyon nga daw ka budlay blasang damo ka problema ginatubang tibisan may konsumo ka actually okay na namo at least masiling kaahay dosunod nga daw palibugan talang ni may ni kay may ari iya sang support alin sa barangay di lang maglain bot nyo pero kung i-congratulate taning barangay 18 nga kapitan ti pero very good sa yaho Action kung nalipat kong mangkot kay Kap Malayang kina kung dito siya may atuman pero amo ganiya do basi kung may balay da nga pwede masailuan sa barangay 18 abi para makasailo man tada Online sa Firing Line. joining us tonight is barangay kapitan Madilin Diaz sa aton sining nga pagpangalagad. Kap may gabi si mo Mayong gabi action art kag sa nagapalamati sa aton action radio karon nga gabi. salamat gid siling ko ba pagkabalo ko ang balneado dyan siling niya barangay 18 niya nangatag na to kuno food packs o nano to nga supply sa pumuluyo pagpamangkot kani ko kung may mga balay nga bakantes tupad ni Kap Kali di damo di balay. damo na balay why man na butangan ni line Wala. wala kay Actually, ang akon di barangay kabalo kagid sa 27 kagin lockdown. So far amat-amat amo ni mga kuha ko siya 14 days, amat-amat sa piyak mga 14 days. Okay. Kag ang automatic na magwa ng swab nilang negative sila, ginakuha ko na lang send-off pero hindi na sila yakagwa na maka 14 days sila. Okay. Pero ano naman, may ara ka na yung food packs yung panagtagda sa pumuluyo mo? Amo ni siya action record sang natabo nga ato lang 4 days bala nga lockdown ta. So hapin nga pag MCQ ka pa lang. Kapasalamat gid ako sa bilog ko nga kinabuhi alin sang March pa. Nga damo diri sang mga anonymous nga nagapadala sa akon, gabuli galing sa face mask. Hasta halos daw hindi ko na maano ang mga gabulig. May ari diri nga gapadala tagpulo ka sako bugas, ka wala ko kabalo. O sinuman siya mga sang last nga March, May, kag April sa gunso ng hinatagay. So anong ginahimo ko? Ang puro sa mga dapor ko action action art action art ang akon nga puro sa mga dapor nga nakalista sa barangay sa syudad is only 76. Okay. Ang akong ginahatagan, astang akong outside voters, galabot ko 385 family. Okay. Kasi kung mag-election, ginakantuan ko na sila. Sang sini, pag lockdown na pundua, ang ginhimo ko amo ni. Nag-tak na ako sang para sa whole dili sa barangay. Ang akong tricycad, gin-divide ko sila duwa. Gintunga ko bi. Ang karong adlaw, mabayahe ang amonisya, 11, sa 22 malang, ang sabwas 11. Ang hinimo ko, tagaan ko sila food pack, sa lain pa gini si isang amon nga house to house. Okay. Tagan ko si tricycle driver sa 2 ka kilo nga bugas, kag 100 pesos. Hindi ka lang yan ay magbiyahe subong. Okay. Why pa aton pa. Amo naman ang sapiak nga nga team. Okay. Ang matabo, di ba nagtulang kita kay nag-guest tayo sang kay iyan naman Quezon Province. Nagbiyahe na sila. First, nakopya sa ila ikaduwa sa mga tricycle drivers ng hatag.
Kahapon, nanghatag naman ako hall. Hall barangay ko, di plus ang outside voter ko, subong naman nga adlaw. So, buwas, may ang city, manghatag naman sang puri sa Manglapur. Sa sinilang pag-lockdown ta. So, matabo sa ako naman, may damo ko diya stock action hard. Ako naman na itandim namon. Kung nakita mo sa una, kung anong ginahimo ko nga market kami. May ara na nga, example, mahatag ko isa ka 385. May mahatag na sa akon 160 nga family, bugas, manok, tagkol ano pa daabi. Kandi man gina isang barangay council. Ginapabugal kung gina barangay council ko ang akon mga sugawad nga sang May nila nga sildo, dilo nila ginhatag sa diversyon sa amon din sa barangay. Okay. May mga bugas sa sila nga tag-isa ka sa ako nga ginahatag kag hasta subong kay nakita nila ang pagpaninguha taman bala. Ambal ko ano taning mga tawo tanga ko ning kaso ay takapakot ti way gid mat ano nga ti sang Pinero pa lang pila pa lang. Wala kami kaso sang na August 9 lang kami nagbirada, August 9 man subong. Okay. Di amo lang 27. September 9, so bali isak bulan. September 9, isa ka bulan. Grabe, Oo, no? hambal gid ako, hambal ko i-prepare sa gitna, way patakabalo ko larong matabo sa aton pagpangabuhi sa sini. Ugaling ako yan, naghambal gid ako nga updan ta lang ni kay hindi man ni balaya luyag sa isa kag isa. Makapoy na bala sa amon, sa aton tanan action art. Gani Kaya man. ano ta kay ang balatian, sino nagadungdung, hindi man na nila luyag. Ugaling, magnilaton-laton karon ang ano ni. Ako ya pabor ko nga nagmas testing. Kaya tama ka nagmas swabbing kita. Okay. Kaya wala tugali ka balo mga laton na to siya gali. Amo na lang ilang sila na karon mabinasulay. Amo na ako ya action art. Sa tuod kilala niyo ako. Para ka mo sa nigyari ako sa politika. Sila ka partido, political partido sa Bacolod ang inukdan ko. Kabalo ka, doorday kuya mo. Then kuya, dito ko kwarta o sa wala kwarta. Kung ibas nila yung subong sa administrasyon, maargyo gid ko. Kay kaagi kuya sang tanan nga binatasan. Ang subong nga mga tanan halin sa presidente hasta subong dalayawo ni sila kay crucial ang amon subong nitang atubang action art. Amo na ba lang kung kaisan mahigit na lang pa sa Ginoo kay hindi man lang siya isa kita tanan manahalitan. Inang nga nagarat libot ka mo balaros kaldo o ginamos lang ang ginisa sa hatag ka mo sa balay-balay pasalamatan na pa ka mo sa Ginoo. Gani. Harap nga wala man sang ano nabala. Gani man. So, very good gina. At least, pareho sila yung poorest of the poor. May ara sila may kuluton pa na jutay. At least, ulogwanta lang basi maabtan pa man kamo sang next kung may ara ginman ta ipanghatag. Ang sikreto mo guro, kapinang kadamo isang nag-contribute, damo sa mga naghahatag sa imuda. Amo lang na ang ginapasalamatan ko sa Ginoo nga wala gid ko action art ga pangayo. Why gid ako nagasulisit. May pagani maghambal ka siguro sa pista kay nagapadala ko solicit. Pero iniya dili ko makita ang gugma sang tawo sa barangay 18 nga nagapinupa lang. Oo. Okay. So anyway, galing gipit na gid tiyempo ko, keep it up. Halong gid per makeup. Salamat gid sa time mo ginatag karon na gabi. Madamo gid nga salamat action art sa tanan-tanan tagapalamati. Salamat. Good night. Good night. Salamat. Action Firing Line. Ay, abi ko nag-umpisa na aksyonan ang pinaka-latest from OPAB. Hi, partners. We're very sorry to inform you that the press conference is canceled. Due to time constraints, due to unforeseen important matters with the program which have to be inserted during their meeting. Our apologies, but thanks so much. We will inform you when we hold another one soon with the secretaries. Hopefully, hindi karon sa gabi ha, sa tungang gabi, ay nagkakatulog kami ha, bubudlay, ginaya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Mga balita nga una nabatian.
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Baway naging kugaling tiyempo ho, kadamo sa mga naghingagaw pa kay Lerny Longgakit Amay na. Aksyon Radio, buligi man kami di nga makapuli na kami sa Bacolod kay may maapas man sa amon nga LGU Cadiz. Ri kami sa Manila, palihog ko basa sa amon mga message para mabatian ni Mayor Bing
Taga Cadiz kaya galing. Cadiz. Galing gati, hindi, ambot ang province. Sige lang i-check to ni. Makapuli ni sila kuno sa Negros. Galing ko kaisa, ang desisyon sinigaling nga ginakancel ang LSI kag ang ROF. Ara sa nasyonal na kung i-grant nila. Kita mo, bisan magambal, kita di kisa nga mga local officials nga hindi nga gusto kamo papulion pero magsiling ang national IATF, okay lang nga hindi papulion gidapat. Pero ang lain lang ya nga ang local naman bisan nga siling nga hops dali lang kuan anay nay lang kay duway na kami di available nga quarantine facility. Gulpiada lang pabalon sila may ara na. Hang barko manugdungka na. Action Firing Line. Ay kaluluoy ni no. Kung ako lang ang biluyag ko ni tanay sila tanan, papulion na lang mo kung may mga lain gid action hands nga ari kaya sa pamilya mo Ari ka sa balay mo, bisan di quarantine ka kung ari ka sa Bacolod, ari ka sa Negros, sugot kuya kun ako. No? Sang sa dito ka, halimbawa ngin nagatiner ka to sa lain pa, kung ara ka mo sa isa ka pasilidad man, gintipon ka mo, kita nyo to sa TV na ligad, sa mga nasyonal, ngin butang sila sa isa ka gym, kung mag-inulan, gani, kabasa sila ito isang tulo ka ulan. Action Firing Line. Tigambal ang gobyerno, dali lang social distancing ka mo, kay kadelikado. Di manong tao to kung kay ano pag social distancing mo kay nag-inulan, naginutok na kamuya sa sulod sang gym, na, ay ambot tani may matag man kamo sa amon, kay amon na lang ni bala amon pangitan-an ya. Siling ni Koy manapsal, ti wala man. Ahay. Basi ako nang ginapangayuan niya, sila mangita ta, no? Hindi lang ko kapromisa, gid, bro. Pariyo, gid, di ta pangita, bugas ni nga damo man. Singuna to sa Manila, to may mga gapangatag to yan mo. Dumduman mo to, itong napakilala. At galing ka gapangatag, bugas to, gindako puntok yung BI, to nano man to iya man. Reynald Palomo, Sir Art, mayo pang mayor sa Morsia, may malasakit sa Pumuluyo. Ang ato niya mayroon sa Bacolod, basakit, ginahimo iya sa Pumuluyo, iya. Ruby Rosmi, monitor, Lilia Taton, monitor lang kami, sige, hotline, firing line, kag night patrol. Sige, tanan nga program, monitor ka mo Galing mo yung good time mo. Salamat, Gid, for joining. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini regular anchorman, Action, Brian Morden. Ako naman, Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon